Sa number 10, Governor Eugenio Jose Lacson ang magasuporta kay Senate President Tito Soto sa pagka-vice presidente. Ini kasunod sa desisyon sa Nationalist People's Coalition nga iduso ang kandidatura ni Soto nga chairperson sang partido suno kay Lacson. Ini ang ginkasubtan sang nagligad nga pagsinapol sang NPC. Sang Biyernes ang nagpatigayon sang campaign rally sa Bacolod ang Lenny Kiko nga grupo, gintambungan man sang gobernador. Personal nga sugilano ni Lacson si Senator Francis Pangilinan bahin sa mga desisyon. Kag nahangpan man ini sang senador bisan pa sa iya asawa nga si Sharon Cuneta. Ginsiling man ni Cuneta suno kay Lacson nga daw kasubong nga amay si Soto sa iya. Nasiling na ni Lacson sa nagligad nga siyang magahulat sa mangin desisyon sa NPC. Igapahanumduman ni Lacson sa iban pagid nga kaupod niya sa NPC sa probinsya ang among nga desisyon sang partido. Damlag pa, may mga alkalde sa nagkalainay nga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nagupod sa pagsapol na day presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte kung sa diin sila ang nagpabutyag sang suporta sa tandem. Suno kay BBM Sara Provincial Spokesperson anay Mayor Sonny Coscolluela, kung may konplekto man ang mga development, yara na ini sa mga natungdan nga alkalde. In the meeting last Monday of NPC, they really pushed for Senate President Soto, being an NPC member. So I will have to ask also the other NPC members, especially those who attended that meeting, how is it now? First district and 6 district, ilan ang well, I think the problem is not mine, it's theirs. Some of them, I don't think. Sa ako na nga, it is not to belittle, but with the passing of the former Ambassador Cuangco, who was the figure, who was really the head of NPC, I think that should tell you why even the mayor of Bacolod City did not file for NPC. He filed for Nacionalista. So that should be my answer to you.